Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himabaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Magasawagi kan sa UK nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagdeklarar nga mga LSI sila na tala na kuhaan sa blood samples. Tatlo ka mga bakulundon nga nakaupod sa eroplano sa Pinoy nga nagpositibo sa bago nga variant sa COVID-19 ginpa-home quarantine. Tatlo ka mga dalan nga makapahagan-hagan sa traffic sa Bacolod pagasuguran ng construction sini nga tuig. Sa Victoria City, duha ka mga minor de edad patay sa makabunggong ilang motorsiklo sa truck. Kag mga bikers nga nagasunod sa food delivery nagadamo na. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa Palawan na mahimo magadalas ang lapta-lapta nga pag-ulan sa Visayas. Base sa weather advisory sang Pag-asa, yara sa southwest sang Puerto Princesa City, Palawan ng LPA, pero manubo na ang tsansa nga mangin isa ka bagyo. Bangod sini ginapaabot ang lapta-lapta nga pag-ulan sa pila ka bahin sang Visayas, bangod man sang pagluntad sang Intertropical Convergence Zone sa amuman nga bahin sang pungsod. Nagaapekto man ang tail end of a frontal system sa northern kag central Luzon nga magadala man sang maulanon nga panahon. Padayon nga nagapanugyan ang Pag-asa sa publiko nga mag-monitor sa lakat sang panahon ilabi na karon nga nagaluntad sa gihapon ang La Nina phenomenon. Sa number 9, malapit sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga nakuha sa separado nga mga buy-bust operation sa Bacolod. Sa Lunes, 123,500 nga balor sa illegal nga droga ang nakuha sa Police Regional Office sa buy-bust operation sa Puro Kagaykay sa Barangay 2 sa Bacolod. Subject sa buy-bust ang muang high-value target kasi Romulo Hamantok. Nakapalagyo si Hamantok pero ang iaupod nga si Ariel Discutido nga isa ka street level target ang naaresto sang kapulisan. Martes may tatlo naman ka separado nga buy-bust operation ang Police Station 2, 6 kag 7. Naaresto sang kapulisan sa Police Station 2 ang street level target nga si Desi Rose Duadores. Siya ang naaresto sa Purok-Sigay, Barangay 2 kag nakuha sa iya ang 74,800 nga balor sang suspected shabu. Ginpatigayon naman sa Police Station 2 ang buy-bust operation bato kay Arturo Caglari Villacuatro. Sa Puro Kawayanan, Barangay 28 kung sa diin, 36,000 ang balor sa illegal nga droga nga nakuha sa ila. Sa Banga sa Elita, sa Barangay Elhis naman, naaresto sa Police Station 7 si Michael Libre nga nakuhaan sang 40,800 nga balor sa ginapatian Shabu. Kahapon, ginaresto sa atubang sa isa ka pension house sa Barangay 12 sa Ayan Johnson nga isa ka high-value target kag Lynn Marico sa buy-bust operation sa Police Station 1. 93,280 naman ang balor sa illegal nga droga nga nakuha sa ila. Ginakop man sang kahapon ang tatlo ka mga persona sa buy-bust operation sa Police Station 5 sa Purok Mainabianon sa Barangay Singkang Airport. Nakuhaan sila sang 87,000 pesos kabalor sa ginapatihan Shabu. Detained na karon ang tanan nga gipagdakop kag pasakaan sila sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165. Sa number 8, ang presensya sa mga pulis sa Banwa kag mga syudad sa probinsya ang nagapabakod sang koneksyon kag pagsalig sang komunidad sa otoridad. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kung nga kinahanglan ang police visibility. Importante ini suno sa iya hindi lamang sa bahin sang public safety kundi pati na sa pagdulong sang public service. Sa iya nga mensahe sa katapos ang Negros Occidental Police Provincial Office sa ila sini nga New Year's call kaina ginpahanumduman sang gobernador ang mga pulis nga samtang nagapabili ng ilang nga katungdanan sa away kontra sa kriminalidad, iligal nga droga kag insureksyon, hindi dapat pagkalipatan ang balanse nga pagpatuman sang law enforcement kag preservation of liberty. Dapat suno sa kay Lacson, mapatuman sang pulis ang legal use of force. Ginpasalamatan naman sang pulis ang suporta sang gobyerno probinsyal kag nagpresent sang accomplishments sini sang 2020. Police work requires a great balancing act
between law enforcement and the preservation of liberty. Thus, I urge all of you to be not just legal troops, but to be moral troops as well. Sa number 7, si Bacolod City Councilor Archie Baribar bukas sa panugyan sa Task Force Disiplina nga multahan pati mga tag-iya sang establishmento komersyal nga wala nagapatuman sang minimum health protocol sa sulod sang ilang nga mga kumbuyahan. Si Baribar ang proponent sang ordinansa nga nagapatuman sa pagsunod sang minimum health protocols sa mga pumuluyo nga yara sa pampubliko nga mga lugar. Ini pagsuksok sang face mask, face shield kapag sunod sa physical distancing. Damlag pa, ginpanugyan sang pamuno sang Task Force Disiplina sa Sanggunian Panglungsod nga i-amend ang ordinansa para mamultahan ang mga tag-iya sang establishmento. Ini matapos makitaan sang Task Force nga madamo ang mga customer sa sulod sa mga baligyaan nga wala nagasuksok sang face shield. Nakabutang sa ordinansa nga ang mga wala nagasunod sa minimum health protocols ang sarang mamultahan pero wala nalakip ang mga tag-iya sa mga establishmento. Bukas si Baribar sa panugyan sang task force nga magaduso sa konseho sang bago nga ordinansa para mamultahan pati ang mga tag-iya sang baligyaan. Siyang aspect wala na natin na cover sa ordinansa. But considering nga daw karampan sa isang balikin ng sila, we will consider having another ordinance now covering this establishment owner. Sa number 6, duha ka menor de edad ginagasakay sa motorsiklo patay matapos makabunggo sa isa ka truck. Patay ang 14 kag 15 anyos nga lalaki nga nagaangkasanay sa motorsiklo matapos sila magbunggo sa nagadalagan nga truck sa highway sa Victoria City kahapon sang kaagahon. Sino kay Police Major Eduardo Corpuz, hepe ng Victoria's PNP, ang motorsiklo nga ginadala sa menor de edad ang nag-overtake sa ila ginasundan nga salakyan malapit sa kurbada nga bahin sandalan. San sila ang mag-overtake na alang-alang sila suno sa pulis bangod sa nagasugata man ang nagadalagan nga truck sa pihak nga lane gani wala na makabalik pa sa linya kag nag-head-on ang motorsiklo sa truck. Gindala pa sa ospital ang duha ka menor de edad pero sila ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, pagasuguran sa Department of Public Works and Highways sa construction sa tatlo ka mga diversion roads sa sudad sa Bacolod sa siling nga tuig. Ginapaabot nga ang ini nga mga dalan makapahagan-hagan sa lakat ng trapiko sa Bacolod. Yaring report. Kung gikan ka sa sur, hindi mo na kinahanglan magsulod sa barangay Sumag proper sa Bacolod kay may dalan nga inugpatukod ang DPWH nga bagaangot sang Sumag sa barangay Kabug. Sunod sa kay Lone District of Bacolod Representative Greg Gasataya, ini nakita nila nga solusyon para mapahagan-hagan ang traffic sa barangay proper sang Sumag. Ang dalan nga igatukod gikan sa Sumag, magalabay sa barangay Kabug kag magakonek sa ginatukod man karon nga economic highway. Is hindi ka na magsulod ka sa Sumag proper. So pag-abot mo sa, if you're alin ka sa Bago, pag-abot mo sa boundary Bacolod, ma-turn right ka na lang. Pag turn right mo da, matiyog ang may mo sa dalan dara going sa Kabog, i-connect sa economic highway, rikta ka Kabog, and hopefully mahingagaw niya nga malabot pati circumferential. Isa lamang ini sa tatlo ka mga diversion road nga suguran ubra sini nga tuig. Ang ikaduha, ang Burgos Extension sa may barangay Granada. Kung gikan ka sa East Center sa Bacolod, padulong sa Barangay Granada, hindi mo na kinahanglan maglabay sa Granada proper. Pwede ka na makaliko antes sa San Dionisio, rekta pa Alangilan. Ikatatlo ang sa Barangay Mandalagan nga magaangot sang Buri Road, padulong sa Alangilan area. Para kung gikan ka naman sa Mandalagan, hindi ka na maglabay pa Burgos Extension kung magpadulong ka sa area sa Granada kag Alangilan. If you're going to Granada or Alangilan, kung ari ka sa Mandalagan, dira sa area, probably sa Buri Road, marikta-rikta na lang siya. Bali, connect ni mo ang circumferential sa economic highway going Granada pakadto Alangilan. So, bali ini nga dala niya kuha na din sa baybay pa bukid. Pasaka siya pa bukid. So, you'll be connecting two highways, no? Dugang pa sa kongresista, iya ini gipatun-an sa DPWH sa nagligad nga tuig para mapahagan-hagan ang lakat sa traffic sa mga lugar nga nagaginutok ang mga salakyan. Ikaduha, para magtinad pagid ang ekonomiya sa sini nga mga area nga malabyan sang dalan.
Nalakip na ang ini nga mga proyekto sa 2021 nga pondo sang DPWH kag ginalauman nga masugura na. Ginaprubahan sa DPWH ang ini nga proposal sa ngaton, and then gin-include sa 2021 nga General Appropriations Act, meaning punduhan na ginpunduhan sang DPWH ang pagsukgod sa sinitatlo ka mga bypass and diversion roads diri sa Bacolod. So hopefully anytime this year masugod ang pag-construct. Samtang may ledger naman ang DPWH Region 6 nga natalana nga ipahulam sa DPWH Bacolod para mahawanan ang mga suba nga masami nagaawas kung tig-ululan. Ining ilan nakita nga pinakamadasig nga solusyon sa karon para mapahagan-hagan ang pagbaha sa sining nga panahon sa tig-ululan. Sa number 4, 3 ka empleyado sa gobyerno kabahin sa 14 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Mayara sa 14 naman ka bag-o nga kaso sa COVID-19 ang Negros Oriental. Tunga sang bag-o nga mga kaso ang yara sa syudad sang Dumaguete. Kabahin sa bag-o nga kaso sa Dumaguete ang 3 ka mga empleyado sang gobyerno. May 75 anyos man nga pasyente sa Dumaguete City ang napatay bangod sa COVID-19 kahapon. May mga bag-o man nga kaso sa COVID-19 sa Bindoy, Bais, Dawin, Gihulngan, Shaton kag Sibulan. Nag-record naman sang 6 ka new recoveries ang probinsya. 1,258 na ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental kag 229 sa diri ang active cases. Sa number 3, hindi pa mapatod kung saan ugid mag-aabot ang bakuna nga AstraZeneca diri sa Negros Occidental pero ginapaabot nga posible mag-aabot ini sa second o third quarter sang sining nga tuig. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nag-advance purchase na ang Negros Occidental para sa 100,000 ka dose sa bakuna gikan sa AstraZeneca. Mayara pa man karon sang phase 3 ang trial sang Novavax. Sunod sa kay Lacson, nasandig man sa IATF guidelines ang hatagan sa priority sa bakuna. May nagakaigo nga storage facility ang probinsya pero pagadugangan pa ini. Sa bahin sang vaccinators, ini ang ginahandaan naman karon sa probinsya sunod sa gobernador. Lakip na ang training para sa ila. Sa number 2, 3 ka mga Bacolod noon nga nakaupod sa eroplano sang Pinoy nga nagpositibo sa bago nga variant sa COVID-19 gikan sa United Arab Emirates sa karon naka-home quarantine. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operations Center nga nag-abot ang 3 sang weekend sa Bacolod Silay Airport kag ginsugat sang action team on returning OFWs. Diretso sila nga nagpauli sa ilatag sa ka mga panimalay nga gin-seal off sang barangay. Ginahulat na lamang karon sang Bacolod EOC ang resulta sang ilang nga swab test. Suno kay Sorongon, asymptomatic ang amo nga mga persona pati ang ila mga kaupod sa panimalay. Kung magpositibo sila sa COVID-19, ipadala sa Manila ang ila specimen para mapaidalom sa genome sequencing para mahibaluan kung ano nga strain sang virus ang ila na angkon. Padayon man nga nagapakig-angot ang Department of Health sa Bacolod EOC may angot sa swab test results. So far, ang ilaman ng mga household contacts, seal off man ang ilang mga panimalay pending the results ng ilang swab test. Wala na gitreaction sa puli, kag sila mismo ginbatod sa ilatag sa kabarangay, tapos sa seal off dayon ng ilang mga panimalay, kay mandatory kita nga may 7 days sa quarantine, basta nagikan ka sa mga pungsod na may travel restriction. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, buwas na igapadala ang blood sample sa mag-asawa nga nag-positibo sa COVID-19 nga gikan sa London. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ini ang magapatud kun bala UK variant ang virus nga nag-contract sa mag-asawa. Sunod kay Governor Lacson, iya nga ginpatuhoy sa Provincial Legal Office ang mahimo legal action sa probinsya batok sa ginasiling misdeclaration nga natabo angot sa pagpauli sa mga natungdan. Sunod kay Lacson, wala nila gideklarar kung diin sila nagikan nga lugar. Nagtingwa sila nga magpauli sa Negros ang Enero 2 pero wala sila natugutan bangod sang ilang origin kag wala pa na plastar ang protocol para sa bago nga variant. Sunod kay Mayor Jose Maria Alonso sang Pontevedra, Enero 16 nag-abot gikan sa Manila ang mag-asawa kag ang ilang anak
kag ini sila ang direkta nga gin-home quarantine. Pagka Enero 18, nagwa ang resulta nga ang mag-asawa ang nagpositibo sa virus. Gani sila ang gindala sa quarantine facility sang Banwa, upod naman ang anak. Suno kay Alonso, kung ibase sa record, nahuman sang 3 ang ilang hotel quarantine sa Manila nga naglawig sang 16 ka adlaw. Mga OFW sila suno sa kay Alonso, kag ang mag-asawa ang pareho naman nga symptomatic. Samtang ginapatod pa sa probinsya ang duha ka iban pa nga nagbalik sa Negros nga ginasiling may pagsupak man sa health protocol. Yung kaya ko dito nagwa na nito, no? Pero para kung galing nga ako naman yung stand is to make sure once schedule sila, i-swab sila for the variant. Ang ilang mga blood samples will still be sent tomorrow. Okay? So, that's the only way we will find out kung ano na variant ito. And I've already asked Attorney Rayfrando Diaz to seek take legal action. No? Sa Good Vibes, bisan diin ka magkadto madamo karon sa mga bikers. Isa ini sa nagauso karon nga pagpabalhas kag hobby sa tunga sang pandemya. Pero para sa iban, isa ini ka nangin source of income. Naga-food delivery service sila. May report si Marcian Muico. Kada aga ilabi na kun weekends, madamo ang nagabike sa dalan. Ang sadtuan ay wala sang gana magbike. Ang karon nahilig na sa pagbike hindi lang bilang exercise, kundi bilang hobby. Siling nila ang pagbike magasto. Pero para sa iban, pwede ini mangin source of income. Sila ang mga delivery service career o kung nagadulong sang pagkaon. Isa na din competitive biker nga si Font Leroy Trujillo. 5 ka tuig nga nangin manager sang isa ka dako kag kilala nga supermarket si Trujillo nga isa ka mass communications graduate. Malayo sa iya anay trabaho, karon siyang nagasuksok na sang dako nga food delivery bag sakay sa iya bike. Isa na siya ka biker sang food delivery service. Pero para kay Trujillo, wala niya ginakahuya ang iya bag-o nga trabaho kag mas binta pa suno sa iya kay mas dako karon nga kantidad ang iya ginapauli. Walang tao mo sir, ang sweldo ko bilang manager in 1 month. Makuha ko lang di sa tutod lang 3 weeks. So sa amo na nga bagay, hindi ka pa na. In times of pandemic, mapili ka pa. Naga-enjoy man sa iya trabaho bilang biker sang food delivery service si Jemar Siocon. Magluwas abi sa nagaganar na siya. Napaayon niya pa ang iya ikaayong lawas. Nangin-fit na ang iya lawas nga malawig naman napabayan. Athlete ko sir mo sa football. Then sa pandemic, nagdako gid ko then kagamo pag ini nakaano ko sa food banda, nagbalik ako lawas sang structure sang lawas ko kag na maintain ko na akong weight. Sunod sa Visayas Cluster Head sang Food Panda nga si John Cabauan, sila ang nagtap sang mga biker bangod sa nagataas ang demand sa karon sang orders kag ilaluyag man tagaan sang oportunidad ang mga wala sang motorsiklo kag bisikleta lang ang may ara sila. Madamo man sang bintaso no kay Cabauan ang mga bikers. We find it efficient, so that is why we are still hiring in terms of the demand and all. So in terms naman sa efficiency, because there are a lot of roads naman here na is mahirap i-access and all. Sometimes with a bicycle, pwede mo siya i-carry around the ladder or sa stairs. So that is why efficient siya in terms of our delivery times, our promised delivery timing. So far, it is working naman here in Food Panda. Nangindako nga bulig para sa mga bikers nga ilasad to ginakahuyugan, karon nahimo na nila bilang oportunidad nga makaganar kag may madala pa uli sa ila pamilya. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Barb, amo na siya ang classic example sa ginahambal bala nila nga ginaobra mo na ang gusto mo brown sa kabuhi, ginabayaran ka pa. Labay man ako, may ando mga gina-topic, hindi do mga aragid sa linyada mo, biking naman, di ba ikaw ga-bike man? Nahuya mo naman ako, so mo ka na ako ga-bike ko. So syempre, doon mo na Barb uso. Actually, kung aga, there is like for example, sa area sa Pakatug Granada, baka thousands ka tao ang ga-bike, especially kung weekdays pa lang gani, from 4 a.m. onwards, damo-damo nagapasaka sa Alangilan. That's why, dala mismo sa Granada, kag Alangilan, damo-damo na coffee shop na bago. Grabe, Ming, no? Inang, bunga man aguro minsan pandemya. Pandemic ya po, no? Inang biska di ito, ako ganit tempted to. Gali kayang kontra mo lagi diya sa biking, ya, isang weather condition nga mag-ulan. Actually. Oo. Pero mayo ni ha? Sakto na, mag-ulan, wala pa himunong kag di ka kabay kano, kadanlog. Kag kulbaan ka mamata ng kaso isa mo pa rin tayo pandemic, kamata ng kaso kaambot na lang. Pero But sa ila, ang ila web kanami to sa ila galing yan, sa ila to ya. Naging source of income nila ya. Nahilig nila bike,
Brown nila ang pagbike the whole day, may sweldo silang ipauli sila pamilya. Rolled into one, Romaine. May health, may economic benefits ka pa. Kanya-kanyang diskarte sa kabuhi. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse nga eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.